Kaag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Apat ka mga minor de edad nga kabataan nga ginaligar ginabugaw sa ilang mga ginikanan sa online prostitution din ang narescue sa kapulisan katapos ang konseho may paandam sa mga ginikanan nga nagaintra sa kasubong nga modus. Pinagi sa ginserbi nga search warrant kag joint entrapment operation sa Women's and Children Protection Center, Western Visayas Field Unit, PRO7 upod sa Bacolod City PNP kag DSSD na rescue ang kapid nga lalaki nga nag-edad 2 ka tuig pati ng ilang magulang nga 6 kag 9 ka tuig nga ginaligar ginagamit sang ilang ginikanan para sa online trafficking kag sexual exploitation sa Bacolod sa Biyernes nga adlaw. Na-recover man sa otoridad sa mag-live-in partner nga 28 kag 35 anyos ang mga cellphone kag laptop nga ginagamit sa ilang modus operandi. Sunod sa kay Councilor Celia Flor, pamuno sa Committee on Women, Gender, Family and Child Care, dapat nga magserbi nga paandam sa iban pa nga mga ginikanan ang pagkatikma sa mag-live-in partner nga nagaabuso sa ilang mga kabataan. Ginsiling ni BCPO Director Colonel Noel Alinio, ang WCPC amo ang lead agency nga natala na magpasaka sa kaso angot sa online sexual abuse and exploitation of children batok sa mag-live-in partner. Yara na karon sa kustodiya sang DSSD ang mga minor de edad. Nga hindi niya pag-itolerar sang syudad na amo ina nga mga modus sa mga parents nga ilang nga ginakwartahan ang ilang kabataan, no? So extreme abuse ina sa kabataan, no? Ako niya B1 kay kadamo sa mga parents naton nga abi nila kay tungod online ang abuse is do hindi mabatyagan.